Hindi magnubo sa 30 katawang napatay matapos naguba ang isang kadam sa Eastern Sudan. Base sa report, wala masarangan sang Arbat Dam ang baha tuga sa mamunog nga paginulan nga gintunaan sang insidente. Ang tubig ang naghalit sa 50,000 katawo sa 20 ka mga village nga ginluntaran sang pagbaha. Sa bugos nga pungsod, na-record ang 132 katawo nga napatay bangod sa pagbinaha. Naglabot sa 7.2 ton sang ilegal nga droga ang na-recover sang Navy sa Mexico sa duha ka separado nga mga operasyon nga ginpatigayon sini sa Pacific Ocean. Ang 5.6 tons nga ginapatihan cocaine ang nakuha sa operasyon sa tatlo ka mga motorboat malapit sa Manzanillo City. 15 katawo ang ginarestar sa mga operasyon. 1.6 tons naman ang nakumpiskar malapit sa Lazaro Cardenas City sa Michoacan State.